Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Nobyembre 25 tuig 2021. Ako ang inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Probinsya, wala ginaprubahan ang S-Pass application ni former Congressman Orola. Babae nga may laslas sa liog na sapwan nga patay sa Banwasang Calatrava. Sa balita national, BBM nangabay sa COMELEC nga ideklarar si Tiburcio Marcos nga nuwisan sa candidate. PNP gindayaw ang mga political aspirant nga nagapaidalom sa drug test. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginbolgar ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II gawala niya ginaprobahan ng ESPAS application ni ani Congressman Attorney John Orola bangod niya ginapatihan nga nag-usar sang peke nga address. Suno kay Diaz si Orola ang nagdala sang Silay City Airport bilang barangay kag ginpayag sini nga pareho lamang ini nga may gina-set up nga paun agud pakalainon ang probinsya. Base sa ginpresentar ni Diaz nga kopya sa travel coordination permit sa mga media na petsa Nobyembre 23, 2021, si Orola naghalin sa may syudad sang Manila kay nag-usar sang Silay City Negros Occidental bilang place of destination apang Silay Airport naman ang destination barangay. Si Orola nagapapili bilang gobernador kontra kay Governor Bong Lacson sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Kahapon nga daw Merkules sang ginpost ti Bacolod EOC Executive Director M. Ang advisory sang Philippine Airlines nga nagapanugyan sa mga Bacolod bound traveler nga usaron ang barangay airport sa pag-apply sa ESPAS. Tubtub karon wala pa sang statement nga may ginpagwa ang natungdan nga airline. In the person of John Urula, ginbutang niya ang i-address Silay City Airport Barangay. Do baskog man siya sa Bacolod. Ginbutang niya, hindi siya kalusot sa espas sa Bacolod. So kita nyo gid, they are setting traps to hurl against the province. We did not approve it. Why? Baskog siya sa Bacolod. They should get an espas easily. Number 2, PKE ang address. Labat yan ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa iban nga balita lokal, nagahapa kag wala na sang kabuhi sang masapuan ang isa ka babae sa may Pulok 1 Barangay Gilhungan, banwas sang kawayan kina mga alas 10 sang aga Huwebes. Ang biktima ginkala kay Agnes Ban, 35 anyos nga may bana kay nagapuyo sa muman nga lugar. Kaginpahag diri ni Police Major Norberto Barnes ang hepe sang kawayan PNP. Si Ban ang naglakad kinasing aga padulong sa may poblasyon kag nasapuan na lang patay sa katubuhan. Ginpahayag ni Barniso nga ang biktimang may laslas sa liog kag naalsa na ang pangibabaw nga panapton subong man wala maubah ang pangidalom sini. Ginapatihan sang hepe nga ang pag-alsa sang panapton ang tuga sang pagbutong sa iya pasulod sa katubuhan. Bangod wala man sang senyales nga ginhimuslan ini. Wala man sang may nadulang nga personal nga gamit sa biktima. Ginaimbestigaran sa otoridad ang posibleng may kontrang biktima kagungod nga ginbantayan ini kag ginapatay. Sa karon, mayroon na sang saksi ang otoridad agud sa pagkilala sa posible sospetsado. Sa dugang pang balita lokal, kasang homicide ang ipasaka sa Police Station number 8 Women's and Children Protection Desk batok sa 18 anyos nga nagpatay sa 13 anyos. Ang biktima ang pumuloy sang Purok Progreso Barangay Sumag samtang suspect pumuloy naman sang Purokot sa Barangay Tanguba, Bacolod City. Ginpahayag ni Lieutenant Arlene Torrendo na pamuno sang BCPO Women and Children Protection Desk na akig ang suspect sa biktima matapos iya ginpasibangdan nga ginhack ang iya sining Facebook account. Suno kay Torrendo na ginbantayan sang suspect nga nakagwa sa isa ka computer shop sa may Barangay Tanguba biktima kag didto niya ginbuno. Ginpahing to rin doon nga ang biktima nakaangkon sang 5 kapilas tuga sa pagbuno sa nagkalaylay nga parte sa nga lawas nga nagresulta sang iya kamatayon. So, pwede wala ni takpo ng mga problema gining ilan So may ari na sila nga mga daw suya puro wala din may mga buli-buli sa ilang end. At nga si daw
kasimple lang, alin sa computer shop para sa buwa ang ato na biktima na 13 years old, din nakasustain sa mga 5 sabon. Labat yan ang tingog ni Lieutenant Arlene Torrendon ng pamunasang BCPO WCPD. Sa dugang pang balita lokal, nagtakilid ang second delivery truck sa Medala na Araneta Barangay Singkang Airport, Syudad San Bacolod, kailasing hapon Huwebes. Sunod sa driver nga si Jordan, 50 anyos, sa tumanok sa Barangay Gisan, Syudad sang Himamaylan. Ginausoy nilang dala na Araneta kag padulong kuntani sa may syudad sang La Carlota agud mag-deliver sang mga styro. Pagpahayag ni Jordan nga naalang-alang ini sa ginasundan nga motorsiklo nga sunod sa aligasyon, golpe na lamang nga nagpundo kag nagliko pawala. Ginhawig sang driver pawalang manobela kag nagsaka sa Center Island. Nagtaklid ang truck kag baswerte na lang wala siya sang may nag-overtake sa mga tion. Wala naman sang may napilasan sa amo nga aksidente. Sa katapusan nga balita lokal, natala na nga pagasunugon buwas nga daw Bernes sa may syudad sang San Carlos ang ginabanta 10 kilos sang shabu kag marijuana nga na-recover sa mga ahensya sa gobyerno gikan sa mga drug bypass operations sa sang PDEA, PNP, NBI kag iban pa. Suno kay PDEA 6 spokesperson Shay Tanalion, ginatipon na sa ilang hanay ang mga shabu sa bugos nga Region 6 matapos presentar sa korte kag ang mga ini ang dugan nga pagasunugon sa may San Carlos Bioenergy Incorporated. Ginpahayag ni Tanalion nga ang pagsunog sang illegal drugs ang pagatambungan sa mga mananabang gikan sa RTC, DILG, PNP, LGU kag ni PDEA Assistant Regional Director Donelyn Hermedez. Hopefully madugangan ang aton nga 5 kilos or amo na ni ang aton nga may data na kitaya nga 5 kilos of shabu and then ang aton nga marijuana maubos na to retrieve sa other courts, madugangan na hopefully sang another 5 kilograms. Nabatian si Shay Tanalion, ang spokesperson na sang PDEA Region 6. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:18 DTX sa 500 capsule makaaksyon na sa mga malipaton dira na budlayan magpaminsar kag pigaw gid ang ila sini nga concentration. Base kulang ka lang sa antay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon
nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay sa 26 kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Nagpangabay siya ni Senator Ferdinand Marcos Jr. sa COMELEC nga ideklarar nga nuisance candidate ang kaangay nga presidential aspirant nga si Tiburcio TVM Marcos. Ang petisyon ang ginfile ni Marcos ang Oktubre 13 nga nagpahayag nga kung malakip si Tiburcio sa pinal nga listahan sang kandidato, ini ang maga-confuse sa mga botante. Sunod sa ni Senador, si Tiburcio ang wala sang matudod nga intensyon nga magpapili kag ginahimo nga makri ang proseso sa eleksyon. Para kay Bongbong, si Tiburcio ang wala sang track record kag exposure sa public service kag wala man sang plataporma para pamatud-an ang intensyon kag kapasidad nga magpapili presidente. Si Tiburcio nga nagaklaim nga siya lamang ang lehitimong anak sang anay diktador nga si Ferdinand Marcos ang nagfile man sang petisyon para kansilahon ang kandidatura ni Bongbong nagligad nga Nobyembre 3. Samtang gindayaw sang Philippine National Police ang inisyatibo sang pila ka mga political aspirants nga magpaidalom sa voluntaryo nga drug test antes ang Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay PNP Chief Police General Junardo Carlos, ila iga-document ang resulta kag kini ang maayo bangod nagaserve sila nga ehemplo sa publiko. Pero suno sa PNP ni nga inisyatibo ang hindi magpauntat sa law enforcement agency nga magpatigal sa investigasyon sa tiod nga may impormasyon nga mag-aangot sa kandidato sa illegal drug trade o kung pag-usara sang droga. Gayng karuman sang PNP ng drug test sa tanan nga kandidato ang hindi mandatory pero suportahan ini sang organisasyon kung ini ang igapatuman. Una na ang ginpalayag sang COMELEC nga ang substance abuse ang hindi ground para ma-disqualify ang isa ka kandidato. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa katapusan nga balita nasyonal. Ginpahayag ni 3-term Senator kag karon Deputy Speaker Loren Ligarda nga kinahanglan ang babakod nga kooperasyon sang komunidad kag ahensya sang gobyerno para sa epektibo nga pagpatuman sang mga layi nga nagatuyo nga pakigbatuan ng gender-based violence ilabi na sa mga kababayenhan kag kabataan. Ining palayag ni Ligarda kasunod sa pagdumdum sang International Day for the Elimination of Violence Against Women subong adlaw Webes. Suno kay Ligarda, anay chair sang Senate Committee on Finance, isa sa iyang mga prioridad ang paghatag sang budgetary support sa pagpaayo sa mga serbisyo para mapauntat ang violence against women. Sa idalom sang 2018 General Appropriations Act, nagpain sang pondo si Ligarda para sa pagpatindog sang Women and Children Center sa mga PNP headquarters para sa maayong nga serbisyo kag para masolusyonan ang violence cases sa batok sa mga babayi kag kabataan. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Nobyembre 25 tuig 2021. Ako ang inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon, sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,